Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Iloilo Newsline, 38 minutos na nakaligad sa alas 8. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Night Watch. Paagi diri sa Iloilo Newsline. Kita lang anay, kaya may ginkadtuan pa nga importante nga bagay, si Sweet. So dugay-dugay ara naman siya. Palihog lang sa atong mga listeners sa kutob malabutan sang signal sa amon nga pagpangalagad umpisa subong oras tubtob las 10. Palihog lang like, share and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline kag subscribe palihog sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Makitaan man ninyo dira sa probinsya sang Guimaras. Sa mga Guimaras nun, ara na da ang Guimaras Newsline. Palihog standby, kay ara na nakastandby subong ang aton nga pag-asa. Upod sa kay Mr. Charlie Depra, hibaloon naton ang sitwasyon sang panahon. Iloilo Newsline, weather update. Mr. Charlie Depra, sir, mayong gabi, welcome sa Iloilo Newsline. Mayong gabi sa tranya taglamati kag viewers ang Iloilo Newsline. Ari pinakauli nga nakatsang panahon karon nga adlaw Sabado, Hulyo 3 sa 2021. Alas 10 kaya sa hapon uli na siplatan ng low pressure area kinabulo banta base sa tanan niya available data nga yara sa 990 km na sidlangan sa Northern Mindanao. Tungkol sini nga sistema diri sa aton sa Western Visayas, padayon kita maka-experience sa magalumon nga kalangitan, may mga lapta-lapta nga mga pagulan pagpangilat na nag-uob dala sining trap sang LPA. May hinatod to makasarangan niya hangin, maghahalin na nakatungdan, sa nabagat na nakatungdan, magadala sang makana itubtob makasarangan niya pagbalod sa kadagatan. Atan sa atong temperatura, nasa 26 tubtob 30 degrees centigrado. Akata na ba nagtunod alas 6:16 kina sa hapon, magabutlak alas 5:32 po sa aga. Kamo ni pinakauli nga lakas ang panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa sa Lidepra. Ang pagulan-ulan to kay na, ano to siya? Yes, ang mga pagulan na experience naton sa karon na ilabi na diri sa syudad sa Iloilo, dala ini sang trap sang sining LPA o kuna extension niya sa. Okay. So why man sa nga weather disturbance kita nga ginatanaw nga magasulod sa PAR? Yes, amo ini sa karon ang low pressure area, amo ini nakasulod na ini sa may Philippine Area of Responsibility. Apang sa karon base sa akong pagmonitor sa sulod sang isa ug duha ka adlaw manubo pa ang tsansa sang mag-develop ini into tropical depression apang sa gihapon continuous monitoring kita sa sining LPA. Was okay naman ang panahon. Yes, expect naton hasta base sa aton nga forecast hasta sa Miyerkules nga adlaw expect naton may mga scattered sa gihapon mga pagulan-ulan sa aton diri sir. So malinpuas hasta Miyerkules may ara sa gyapon nga pagulan-ulan sa wala lang mahibaluan nga mga inoras. Yes sir, any time of the day may mga pagulan-ulan kita diri sa aton sa may syudad sa Iloilo, lalo na may nakita nga low pressure areas karon nga gina-monitor. At pamamati gid diri sister mo kag si mga himata mo. Thank you so much Mr. Charlie Depra, sir. Welcome sir, mayong gabi sa liwat. Mayong gabi. Iloilo Newsline, weather update.
Sa aton nga mga headlines, mga dilatas kag cup noodles nga naka-display sa rack sang mga grocery store sa Western Visayas nga suspitsahan kontaminado sang African swine fever halin sa Luzon ginpang-confiscate sang Task Force ASF. Sa dugang nga informasyon, mga 50 ka mga magahod nga mga tambutso ging kombinar inibla nga wala sang panugot halin sa Land Transportation Office gin pang-confiscate kag ginmultahan ang tag-iya sang motorsiklo. 43 minutos na nakaligad sa alas 8 sa dugang pagid nga headline, surgical lockdown sa mga kabaranggayan sa syudad dapat magalawig sang 72 oras base sa executive order nga ginpapanaog ni Mayor Jerry Triñas. Kag may ara man kita karon nga update sa COVID-19 sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Subong man mga residenteng malapit sa Taal Volcano ginpa-force evacuate para nga hindi mapiktuhan sa paglupok sang bulkan. Sa Jose Batangas League of Municipal Mayors President Ben Patron nagapanawagan sa mga kaupod niya nga mga mayors kung mahimo mabuligan ang mga evacuees nga naga-inabot sa iya nga ginapangalagaran nga banwa. Sining bayanihan contest ginlunsar sang Iloilo Police Provincial Office. Kag Senator Manny Pacquiao naghiwat sang press conference agod ipakita ang mga nabato niya nga mga papilis o kung dokumento kag ibuyagyag ang mga ahinsya sang gobyerno nga involved sa graft and corruption. So standby sa aton nga mga listeners, standby sa aton mga viewers, more power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Sa aton nga mga listeners dira, basi kung gusto nyo nga paubra sang tarpaulin, kadto lang kamo sa Graphics Innovative Mind, Computechnics, computer-aided services nga nahamtang sa Barangay Katilingban, mulo sa sagwa lang ni sang establishmento nga Lungwin, sa unhan lang sang Bureau of Fire Protection. Pangitaan nyo si Sir Manny Sanoy kay manami pulido magubra sa labi na sa mga souvenirs kag pag-imprinta sang t-shirt pareho gid kay Engineer Kinoy Aligain kag Ma'am Gladys Aligain nga ang ilang nga pwesto ara man sa Leon, Iloilo. Kag kung gusto nyo magbakal sang isda, peska na, barato pa, kadtuin nyo sa cruising patio, Dueñas, Iloilo. Basi maglabay bla ka mo, pakadtos Dumaraw, pakadtos Capiz, kadto ka mo da sa Tiangge ni Nijima, kag ni Digol. Pangitaan nyo lang dira sila, hindi lang preskang isda, hasta seafoods, no? May mga ginabaligya dang mag-asawa, kag inatanan, ginapangumpra nila sa istansya. Preskang isda, preskang seafoods, ara sa ginabaligya ni Nijima, kag ni Digol sa cruising patio, Dueñas, Iloilo. Mayo lang pagpamati kay Major Rosere Pabalan sang Dueñas, kay Lieutenant Gary Diaz sang Panitan Capiz, kay General Manager Diaz sang Kapilco, mayong gabi. Kag dira man kay Major Bermejo sang Hordan, kay Major Ferrer sang Nueva Valencia, kay Captain Von Lamson sang Buena Vista, mayong gabi. Kay Mayor Eugene Reyes sang Buena Vista, mayong gabi. Kay Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz sang Nueva Valencia, mayong gabi man. Dira man kay Mayor Manny Galila sang Nueva Valencia, thank you so much.
Dire kita na sa pagplasta. Kay mainit-init pa subong lang ning hapon. Nagpatawag sa press conference si Manny Pacquiao para prubahan niya man sa challenge ni President Rodrigo Duterte nga ginaccept ya. Tatlo lang kadlaw nakatipon sa sang madamo nga mga papilis. Ano nga mga ahinsya sang gobyerno ang ginpang mitlang ni Pacquiao. Ari ang mga ahinsya sang gobyerno nga involved sa graft and corruption. Department of Health, Department of Energy, Department of Environment and Natural Resources, kag Department of Social Welfare and Development. Ano ang nakitaan? May mga releasing sila nga sobra-sobra yaw. Insaktong papilis, insakto ang mga tao, ng mga lansang tao nga ginpamutang, pero kulang ang mga nakakuha sang ayuda. Ano natabo? At ginlistahan lang nila sa puno kahoy guro ne? Ginlistahan lang. Pagkatapos pasa sa DSWD, ang taga DSWD, why man guro nag-counter check? Amo ining natabo, nausisaan, pila to? Masobra 10 billion pesos. Kung diin pang pandemya, dito pa sila nga hiwaos kag dito sila nag-grab sang ila opportunity nga makapamintaha. Sino ang kawawa? Ang mga imol. Sino pagidire ang disbintaha? Gobyerno. Sino ang ganar? Siyempre, ang naghiwaos kag nagpalusot Madamo ang ginagutom. Madamo ang nagapanghakroy na wad-an sa palangabuyan. Katapusan, amo paning ginobra nyo? Amo paning ginobra nyo? Mga tunto ka mo. Angay sinyo pang pulpugon. Why ka mo huya? Ti initial pa lang na investigation. Suno kay Pacquiao. Indosarya maning mga papilis. Kay President Rodrigo Duterte, kay mabulig siya. Why man siya sang hinanakit sang buot? Actually, nagabulig siya gani. Kay ang battle cry sa presidente to fight graft and corruption, illegal drugs, kag sino pada ang mga tiwali sa gobyerno. No? So, amo na ang hambal sa presidente, tiginog yun na ni Pacquiao. Galing basi, may ara bala nagatong, nagsulsog balanog, that's why nga nangakig ang presidente sa kay Manny Pacquiao, bisan pa mayo ang tinutuyo. Kay kung may ara nga nagasugsog balanog, laban-laban, kung stress ng presidente, mariak gina, kapin pabi kung ang iya nga mga ali-ali atong nga mga tao ara dira sa nadala sa graft and corruption nga ginpangmit lang ni Pacquiao. Malburuto gina siya. Pero kabay pa nga maintindihan ni President Rodrigo Duterte ang tinutuyo ni Pacquiao. Damo papilis. Angay ni kwaon ni kagpakatapos imbestigahan sang Mayo. Samba na ni kay nagabulig ng iban nga mga tao sa pagtipon sa mga papilis. Amo ning panawag nga paper trail investigation. Ipabati ta ang payag ni Manny Pacquiao. Naprepara na. I-ready liog. Kay para ipabati ta sa atong mga listeners kag mga viewers. So, para nga mabatian nyo kung ano ang natabo sa press conference,
ipabati ta sa inyo ang tingog ni Pacquiao. Kay hambalya, antes siya maglupad pakadto sa Amerika, iplastarya initial. Iplastarya kung ano nga ahensya sang gobyerno ang involved sa graft and corruption. Tigi na at hagtong ang Bal Pacquiao. So mo tong ang Bal Pacquiao. Linya, antes siya maglupad pakadto sa Amerika, iplastar yanay, kag pagbalik ya, dugangan niya pa kuno. Kay sige pa tipon sa mga papilis ang iyang mga tinawo. Sige pa tipon sa mga ebidensya. Ti kabay pa nga maintindihan man ni Presidente, kay ti sa primero, gambal si President, nga kung ara na sa ang papilis kay Pacquiao, imbestigahan niya na lang personal, ti legislator yes Pacquiao, paimbestigahan mo na siya paano sa makalegislate na karon. Hindi naman na gurin sakto. May ara da nga agin create nga investigating body. Di ba? Hindi na muna. Kung ginabuligan na, ang kwaw ni, pasalamat hindi kay pagpakamalaot mo pa. Budlay ni silingtan ng sulsog balanog. Ara na noy? Ipabati ta si Senator Manny Pacquiao. Hindi natin hangarin na galitin ang Pangulong Duterte. Ngunit kagaya ng Pangulo, pinagkatiwalaan din po ako ng mahigit 15 million na Pilipino. At gaya ng Pangulo, may mga pananagutan din tayo sa ating bayan. Ako po ay nagpapasalamat sa ating Pangulo dahil binigyan niya tayo ng pagkakataon na tulungan siya na sugpuin ang korupsyon. Huwag po kayong magagalit sa akin, Mr. President, dahil tumutulong lamang po ako sa nais niyong sugpuin na korupsyon. Dahil ako ay naniniwala na ang korupsyon ang pangunahing dahilan ng ating kahirapan. Nirespeto ko po ang ating Pangulo. Napanood ko at narinig ko na sinasabi ng ating Pangulo na nawawala na siya ng pag-asa dahil sa lumalalang korupsyon sa ating bansa. Sa tingin ng Pangulo, ang korupsyon ay parang kanser sa lipunan. Mr. President, wag po kayong mawala ng pag-asa. Nandito po ako para tumulong po sa inyo upang tukuyin ang mga ahensya at opisyal ng gobyerno na may maling gawain. Dahil alam ko po at naniniwala ako na ayaw niyo rin po sa korupsyon. Itong mga dokumentong ito po na nakikita niyo sa aking harapan ay mga report tungkol sa iba't ibang ahensya ng ating gobyerno. Korupsyon sa bawat sangay ng ating pamahalaan. Ito po yung mga papers na ito. Sa gitna ng pandemya ay bilyong-bilyong halaga ang pundo na inutang ng ating pamahalaan na inilaan para sa ayuda ng ating mga kababayan na nawalan ng mga kabuhayan. Naglaan po ang ating gobyerno ng 207.6 billion pesos para sa pangalawang Special Amelioration Program or SAPTO. Mr. President, alam niyo po ba na sa kabuuhang halaga na ito ay may inilaan na 50 billion pesos o more or less ang Department of Social Welfare and Development para lamang sa isang hindi po kilalang e-wallet na kung tawagin ay StarPay na may paid up capital lamang po na 62,000 pesos. Batay sa ating investigasyon, Mr. President,
lumalabas na sa initial po sa disbursement mula sa StarPay account para sa 1.8 million beneficiaries, nakatumbas ay mahigit na 14 billion pesos. Kung tutuusin, maganda po ang layunin ng paggamit ng e-wallet para sa distribution ng sa maiwasan kasi ang naging kalakaran na ang pera ay nauuwi sa bulsa ng mga kawatan ng opisyalis sa gobyerno. Mas madali rin masundan ang money trail dito. Ito ngayon ang problema, Mr. President. Bakit sa 1.8 million na binigyan ng SAP mula sa StarPay ay 500,000 lamang po na katao ang na-download nito? Sa mga hindi po nakakaalam, hindi ka po pwedeng mag-receive o mag-withdraw ng anumang halaga kung wala kang nada-download na StarPay app. Ang tanong ko po, anong nangyari sa 1.3 million katao na hindi naka-download ng StarPay app? Ngunit sa record po, nakatanggap na po sila ng ayuda. Mr. President, isa lamang po yan sa aking mga na-discover. Kaya padami po ng papilis dito. Pangatlong araw pa lang po, nung inaksip ko po yung challenge ninyo, napatunayan. Wala po kayong gagalit sa akin dahil gusto ko lang po makatulong sa inyo. At alam ko po yung puso ninyo na gusto nyo sumpuin ng korupsyon. Yan po ang gusto kong itanong sa DSWD. Ang nawawala pong salapi ay 10.4 billion pesos po. Nasaan po napunta ang limpak-limpak na ayuda. Marami pong mga tao na nagugutom, naghihingahos, at nagrereklamo na hindi po sila nakatanggap. Napakalaki pong halaga niyan para sa ating mga kababayan. Especially, hindi pa po talaga totally na-solve ang ang problema natin sa pandemya. Maraming pamilya nagugutom. Samantalang, bilyon-bilyong pera, peso ang nananakaw sa ating gobyerno. Nakakalungkot po isipin, Mr. President, dahil naahawa ako sa ating mga kababayan. Hindi po ito pamulitika o anuman. Ramdam ko ang mga naramdaman ng mga kababayan natin na nagugutom. Walang hanap buhay. Na nangangarap na makakain ng 3 bisis sa isang araw. Naway maintindihan nyo rin po ako. At anuman ang mangyari, ang puso ko manatiling mahirap katulad nila. Dahil doon po ako galing. Kaya ganito na lang po ang malasakit ko sa ating bayan, sa ating mga kababayan na naghihirap. With or without position po sa ating gobyerno, ang puso ko committed para po tumulong sa ating mga kababayan. Kaya nga po, kung mapapansin ninyo, nung unang panahon pa, 2005 pa lang, himigay na ako ng tulong. Sariling tahanan, libre po yan. Wala po ako sinisingil sa kanila. Dahil po, nararamdaman ko, naawa ako sa ating mga kababayan na naghihirap. At hanggang ngayon, yan po ang nakikita ko. Lalong-lalo na nalaman ko po ang problema ng ating bayan. Dahil sa pagpasok ko dito sa politika na to. Ako man po nagsisisi na bakit ako pumasok dito. At natuklasan ko ang mga problema sa ating bayan. Tulad ng sinabi ko po, galing sa puso po. I can easily forgo politics, but not the opportunity to serve. Right? Maaring may mga tao na inahaluan nila ng masamang
masamang pag-iisip dahil sa pagtulong ko. Pero gusto ko lang pong ipaalam sa kanila na tumutulong na po ako, hindi pa po ako politiko. 2005 pa lang po, inumpisahan ko yung pagbibigay ng scholarship at pagbibigay ng housing libre po, walang bayad. At yung pagpaaral, yan po ang magpapatunay. Kaya ayoko po magsisinungaling sa harapan ng aking Panginoon. Maaring mga tao hindi naniniwala sa akin. May mga tao na may mga masamang malis, masamang pag-iisip tungkol sa akin. At ang Panginoon natin ang siyang maghuhusga kung ano ang pagkatao natin. Sa DOH naman po, tungkol sa DOH issue po, marami pong issue dito sa DOH. Unang-una po dyan ay bumibili ito ng mga malapit na mag-expire na mga gamot. Lapit na Binibili nila mga gamot. ang mga gamot na ito sa regular price, samantalang dapat ay bagsak na ang presyo ng mga ito. Lahat. Ang masaklap ay hindi na ito napapagkinabangan ng mga kababayan natin dahil sa naabot na ito billion. ng expiration. At ilan lang po ang napapakinabangan. Hindi tayo makita. Marami pa akong mga inahanda at sinusuri ng mga dokumento tungkol sa corruption sa DOH. Ilalantad ko rin po yan sa takdang panahon. Takdang panahon. Okay, kailan kaya? 3 araw pa lang po buhat nung tinanggap ko ang inyong challenge. Hanggang ngayon po, nagre-review at nagbubusisi po kami sa mga itinadbit na mga ebidensya tungkol sa corruption. Ayaw ko po kasing mapahiya. Doon sa challenge na itinanggap ko at inaccept ko. The power of tongue is death and Ano po yun? life. So, paano if you say this? At ito pa po, alam niyo po rin po ba, nasa sa issue dito sa DOA, Baka hostile lang sa pero bawat kilowatt hour na binabayaran ng bawat Pilipino sa kanilang kuryente ay may halos na kalahating sentimo ang napupunta sa isang pribadong kampanya na itinayo sa pamamagitan lamang ng 7,000 pesos na paid up capital. Bilyon-bilyon ang halaga na kamal ng kampanyang Independent Electricity Market Operator of the Philippines o IMAP na siyang binigyan ng kapangyarihan ng Department of Energy bilang Independent Electricity Spot Market Operator. Ibinigay sa IMAP ang kontrata na hindi man lamang dumaan sa bidding. Mula sa 7,000 paid up capital ay naging instant billion pesos company ang IMAP sa loob lamang po ng isang taon. Hirap na hirap po ang ating mga kababayan dahil sa taas ng presyo. Taas ng mga bilihin. Na samantalang nagpapasarap naman ang mga taong nasa likod ng IMAP. Marami pang mga kaso ang nakarating sa atin. Nakatutok po ngayon ang aking mga staff upang busisiin ang mga dokumentong nakarating sa aking tanggapan. Marami pong mga ebidensya ang nakarating sa akin. Kaya po hanggang ngayon, busy po ang aking mga staff para reviewin at busisiin kung ito ay tunay o hindi. Iba't ibang mga ahensya ng gobyerno. Marami po ay sangkot. Dahil dito, lalo ko pong naintindihan kung bakit nawawalan ng pag-asa ang ating Pangulo sa kanyang kagustuhang labanan ang katiwalian. At totoong malala na talaga ang problema ng korupsyon sa ating bansa. Nakapanghina ang loob po talaga
ng lawak at lalim ng katiwalian sa ating bansa at tila napakahirap na itong labanan. Ngunit, huwag po kayo mawala ng pag-asa. Huwag po kayo mahilaan ng loob, Mr. President. Kasama niyo po ako, labanan ang salot na ito. Dahil yan po, mula ngayon, yan po ang commitment ko sa mata ng Panginoon. Sa harapan ng maraming tao. Sa ating inang bayan, habang ako ay nabubuhay dito, ako ang magiging boses ng mga mahihirap na tao. Sa pagdating ng panahon na mawala ang Manny Pacquiao dito sa mundo, gusto ko maalala ng sabay ng Pilipino, hindi para dahil champion o world champion, gusto ko maging alaala na maging inspirasyon sa kanila sa paggawa ng tama, na may takot sa Panginoon, nagtuturo ng magandang asal sa bawat Pilipino para sa magandang kinabukasan ng ating bansa. Marami po akong pagkakamali, pagkakasala, pagkukulang. Noon, ang dami kong mga kasalanan na nagagawa. Pinagsisihan ko po at isinurinder ko sa Panginoon ang lahat ng yan. Pagpasok ko sa pagsiservisyo, doon ko po sinimulan dahil gusto ko po maging inspirasyon sa ating mga kababayan. Maaring hindi ko ma-place ang lahat. Maaring may mga tao na hindi disagree sa akin. Pero kahit gayon pa man, mahal ko pa rin po kayo. Tayo ay Pilipino, tayo ay iisang lahi. Maaring hindi nyo lang po alam ang aking puso. Pero ang Panginoon lamang ang siyang maghusga sa atin. At puso ni Manny Pacquiao, mahal ko ang sabay ng Pilipino. Mahal ko kayong lahat. Kayo man, Mr. President, kayo ang pinili at ilagay ng Panginoon dyan. Suportado ko ang lahat ng mga kabutihang programa, ang lahat ng mga programa mo para sa kabutihan ng ating bansa. At naniniwala ako, hindi lamang po manonood ang sabay ng Pilipino, ang publiko. Naniniwala po ako na sa krusadang ito, nasa likuran ko po at kasama ko ang taong bayan. Kung mayroon po kayong mga impormasyon tungkol sa mga korupsyon na maaari po kayong bumisita sa maaari po kayong bumisita sa www.mptoday.ph at sa Facebook po mptoday.ph o mag-email sa report@mptoday.ph. Maraming pong salamat. Mahal ko po kayong lahat. Karinon. Nabatian si Senator Manny Pacquiao. So amo tong iya nga pamilin-bilin sa presidente. Kaga pag pautwas no sang iya man nga pagkabalaka kag pag-ulikid sa kampanya sang presidente. No? Gabulig siya sa pagdiskubre sa mga involved sa graft and corruption. Kaliwat ang mentionar pa lang initially ni Senator Manny Pacquiao sang mabato niyang challenge halin kay President Rodrigo Duterte. Una, Department of Health, DSWD, Department of Energy, nga permi lang brownout, blackout, Department of Environment and Natural Resources, o kon DENR. So muna, ang ginpang mitlang. Amo pa lang ng ginpang mitlang.
ni Senator Manny Pacquiao. Suno kay Pacquiao. Nya madamo pa. May mga papilis pa nga nagkalabilin. May papilis pa nga ato sa iya nga mga staff nga ginatipon pa dugang kag gina-counter check kung insakto ang mga datos kay hindi man pwede nga pagbaton mo sang papilis tunlon mo hook, line, and sinkers. Hindi man na pwede. Kung ikaw tapos sa media, kung ikaw gabaton, gakandak sa investigation, dapat i-evaluate mo, scrutinize mo, i-counter check mo, amo ng panawag nga sa mga investigation sa mga katapos sa media, nga gina-process mo. Lain niya kung ikaw ya vlogger, wala no. Kanta-kanta ka lang daw, saut-saut ka lang, okay na. Kung media ka, dapat may processing na yan. Kung nagkakanda ka sa investigation, amo ning panawag nga paper trail. Bulubudlay. Pero makunali nga malabot mo ang pick, na malabot mo, ay kanami sang ginawa mo, kanami sang pamatyagan mo nga makatulog ka sa mayo nga nakabulig ka na nasapwan mo pa ang anomalya. Di pareho ni kay Pacquiao? Pareho ni kay Pacquiao natabo. So kabay pa nga maintindihan ni sang presidente. Kabay pa nga ang mga nagasulsog balanog, no, untatin nyo na. Hindi nyo sagad sulsog ang presidente kay na stress na. Damo problema. May Taal volcano eruption. May pandemya. May ara pagin niya West Philippine Sea. May pandemya na. Madamo pa. Ginaproblemahan niya pa kung paano makakaon, makatsabla kita. Ang mga pumuluyo. Amo na ang problema sa presidente. So kung tagaan mo pa sang another nga libog, siyempre, maalboroto, kuan ang presidente, ma-react insigida. Quince minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo. Bringing more to life. Sweet, liw ko na ibanda be? Loadlift Trading and Services. Isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Naga-design man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Ay, base mga next week o kung next month, depende ni kung ano ang desisyon ni Pastor Soyo. Base makuha sila di ba black time, alin na 7 to 8, no? Yan ang kabaptist. Base masundan nyo, no? Ang ilang programa kay may mga maayong balita manda nga palabot sila. Sa mga listeners naton, kay Josie Lagman, mayong gabi. Sa staff niya, sa Eager Farm, sa Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. Mayong gabi. Like, share, and follow, hindi makalipat. Kag palihog lang, subscribe sa YouTube channel. Kay Pamila, Santillan, Pamski, musta Canada, musta ng Central Manapla, okay lang. Off-season subong? Dira? Gusto nyo nga magbakal sa itlog kadto lang kamo sa Eager Farm, Barangay Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo.
pangitaan nyo da ang mag-asawa nga William kaga Juicy Lagman. Mayara sila nga telephone number 523-0039. 523-0039. Ang ilang nga itlog sa Eger Farm, preska kag barato. Pwede man kamo makatawag sa mobile number 0947-856-4729. 0947-856-4729. So, hindi magkalipat, Eger Farm sa Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. Preska ng itlog, barato pa. Salamat sa pagpamati kay Hard Hat Rider, Christian Deo Rosaldes, Gemma Cabalonga, Marijoy Castiva, Kagawad Betty Talavera, Leslie Londonio, Chervin Jao, Tejao Kapanibin ka na, Nani Taginota, Ray Subong, Sharon Garin, and Terry Paz Raw. Salamat, Kid. Sharon Garin, sino na? Congresswoman? Sa Ambiswa? Mati siya. Kay Jane Halico Baryon, mayo lang nga pamati. Kay kumpare da, Hill, okay lang. Kay pare Honorato, Hornadal, kay Mas Juan Hornadal, mayong gabi sa inyong atanan. Kay Tibor Morales kag sa iya pamilya da, mayong gabi. Kag palihog, like, share, and follow ang FB page sang Iloilo Newsline and click the notification bell for more updates and subscribe sa amon nga YouTube account sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners man naton dira sa abroad, padala lang kamo diri mensahe, shout out nyo sa inyo pamilya para nga hindi man sila mahidlaw sa inyo, no? Mapadala kamo diri comments nyo, lihog lang ipadala sa Iloilo Newsline para basahon namon nina sa mga Pinoy da sa abroad, sa dira sa Israel, may connection man kita da si Joy kag si Faith. Dira sa Canada, araman da si Eddie Moriera. Sa Amerika, kay Gingging Kanto, kag Sotarido na kag kay Sir Nards. Araman da sa UK, si Totong Analin Salis, kag si Nonoy Benito, Toto Riles, kag si Mary, araman dira. Sa Hong Kong, si Lovelyn Ingada, kag si Guadeline Peace. Sa South Korea, araman dira si Nimia Marquillero. May mga koneksyon kita sa Metro Manila, si Jolian Pueto Bagat. Araman da si Alex Saspa. Thank you so much sa Engineer Joey Diaz, Aramas, Manila. May mga balita to ginaboy na di sa aton. 20 minutos na nakaligad sa alas 9. May ginpagwa si Mayor Jerry Triñas nga executive order. Subong ang pizza, July 3 ang effectivity. Nga dapat 72 hours lang kung mag-surgical lockdown. May ara na subong ang mga kabarangay paidalom sa surgical lockdown. Check naton sa kapitan sang Kalumpang, siyang vice president sang liga kag siya man ang spokesperson. Daw wala tulog nga kapitan. Kapitan ninyo sir, maayong gabi. Upod nimo Johnny Diaz kag si Sweet Don. Good evening kapitan. Good evening. Kap o nasa tanan nagapangaya ko anay sa pasaylo sa imo kay daw ga kuan imong signal mo ga choppy kap. Daw nagligad to nami to dito nga area. Jan Meng, okay ha? Improve lang gamay. Ang location. Okay kap? Sige. Yes, Jan, mayong gabi sa Okay na. Mutag Palamati kag sa malabutan sa aton nga tingaw subong nga gabi, Jan. Oo, okay. Kapitan, gusto lang namon mabalan. Nakita nyo nang ining EO ngayong pagwa ni Mayor Jerry Triñas sa kapitan ninyo, sir? Yes, Jan, ini amo ang Executive Order number 56 series of 2021 nga napirmahan sa aton pinalangga nga City Mayor sa nagligad nga July 2, 2021. So, nabutang dira, kung mayara surgical lockdown, within 72 hours lang. Unlike sang nagliligad to, mga 5 days, 7 days, hindi black up?
Yes, sakto na dyan. Kay amo ni ang kaungdan sa aton Executive Order number 56 nga kung sa diin may barangay lockdown order kita sa duha ka barangay. Amo ni ang barangay San Juan sa Molo kag ang barangay Uñati de Leon sa Mandurriao. Nag-umpisa na ni dyan kagina alas 6 ang aga subong adlaw hasta ini siya sa July 6 sa alas 5:59 sang aga man dyan. So total na 72 hours. Oo. So mula na gali. Away pa man sang iban pa nga mga kabarangayan nga may ara man nga gin-subject sa surgical lockdown kapitan ninyo, sir? So far dyan sa amon nga may weekly ang kada distrito nga kabalaka tawag na ni Zoom meeting ini sa amon nga kada ABC halin Lunes hasta Biyernes kag diri gina-plastar sang aton nga mga kabarangayan ang ilang mga cases. At the same time ang aton nga City Disaster Risk Reduction Management Office kag ang aton ICISO kag ang aton nga contact tracing team headed by Doc Gold Calzas dahinon anon inaupod ang aton nga mga kabarangayan kag dira naton nakit-an nga ang mga cases sa barangay San Juan kag sa Uñate amo na ka damo within the week or sa sini nga semana. So kabay pa nga wala na sa may ma-infect pa sa COVID, hindi na magdamo pang ma-infect kapitan ninyo, sir. Yes, Jan. Kaya isa na ginatuyo sa aton nga barangay lockdown o surgical lockdown sa mga areas ang sini nga mga kabarangayan nga mo nga ka-contact trace ang aton nga contact tracing team kag ma-subject sa RT-PCR ang mga close contact sa mga nag-positive dyan. Okay. So side step ko dire. Daw sa ano ka matuod nga may ginpahamtang si Mayor Jerry Triñas sa mga vaccination site nga mga managers. Yes, yan. Check to na dyan. Confirm ko na nga may mga gin-install nga mga vaccination site managers ang aton nga pinalangga nga City Mayor para makabulig sa systematic kag madasig nga vaccination rollout sang aton nga syudad. So sa aton nga mga vaccination site managers sa ICON gindesignar si Cap Biboy Dular sang PHHC Block 22 sa CPU gindesignar ang duha ka kapitan sa Haro si Cap Starlin Hosinelia kag si ABC District President sang Haro si Cap Edwin de Benegracia. Sa UP si Anay former Liga President Raylan Herbias. Sa San Agustin si ABC District President sang City Proper si Cap Eric David kag kita gindesignar kita dira sa may Ateneo di Iloilo nga vaccination site dyan. Ano ang inyong pag-obrahon sini? Ang rolyo sa aton nga mga vaccination site managers magahitso sa mga gumon nga mga pamaagi kag ipatuman gid kung ano ang proseso sa aton nga vaccination site. At the same time mangin mata kita kag mangin maghatag sang solusyon sa mga problema dira sa aton nga vaccination sites. Kag mag-report sa aton ang apat ka team sa aton nga vaccination team agod mangin smooth ini dyan kag wala na sang palakasan pa nga sistema nga naangdan sang previous naton nga mga vaccination rollout. Sang o ini nagsugod punong barangay ninyo, sir? Well, ma-start na ini sa Lunes, July 5, kag ang aton nga series of meetings na tabo sang tinalikdan nga mga inadlaw sa sininga semana, kag may mga ginatawag kita nga mga initiatives or mga practices nga i-in place para mangin manami ang aton nga sistema dyan. So at least may ara nga sistema nga gina-imponer si Mayor Jerry Triñas para nga mangin matawhay, hindi mangin huol sa nagapabaksin ilabi na sa mga senior citizen naton. Yes, dyan. Sakto na dyan. Kag may point person kita, if ever gid man nga may makitaan nga mga kapaltahan. At the same time dyan, dali na gid ni siya magsugod ang no tickets, no entry, kag no vaccination dyan. Okay.
So, sa nagliligad to may kontrobersiya. Kag ginpaimbestigahan gani ni Mayor Jerry Triñas ni. Nga daw may ara baligya na ito sa nga COVID vaccine. May ara man nga i-report nga nabaton niya, nga sa bagay ginpost niya gani ni si Iano nga Facebook page nga may ara ga baligya man sa vaccination na slot. May ara kamo ng information nga nabaton na identify na bala kung sino ini ang may kahimuan. As of subong dyan, ara ang investigation sa aton nga ICPO under kay Colonel Garbanzos. Kag sige-sige ini dyan. Ang aton lang gidya nga konkreto nga information nga nadakpan, amo to ang pag-falsify sang mga vaccination tickets. So, na-rectify na to dayon naton, kag nag-in-place kita sa nagakaigo nga mga security features para hindi na ini ma-falsify kag hindi na mapang-distribute pa sang hindi otorisado nga mga tao sa syudad sang Iloilo. Ang nag-falsify to siya, na-identify to siya. Na may holdings na kamo sa pangalan galing hindi lang mamit lang. Ang atong nag-falsify dyan, na-identify ato kag na-call ang attention. Pero ti syempre, biskan ano matabo bala dyan, may robato nga biskan ano matabo, hindi mag-ako. Oo. Wala di ba amo to- gini? Yes, pero under investigation pa ini dyan. Basta, waay iniya sa liga. Why ini sa liga dyan, kag hindi ang mga kapitan ang imbulbado sini. Okay. So, mas maayo ni, no? At least na-clear na to, kay base haum-haum sila, kay budlay ang haum-haum mo, budlay ang sulsog babalanog kapitan ninyo. Kung hindi mo maklear mas temprano, magdako ini. Ang importante nga waay sa liga, kundi ara sa personnel sa city government. Yes, amo ginaang tsaktuhan nga tinaga dyan. So, gapasalig ang pamunuan sa aton nga liga under sa aton nga liga president kay Cap Irene Ong nga ang aton nga mga distribution sang tickets ara gidya sa mga pumuluyo sa aton nga mga kabarangayan based sa allocation nga ginahatag sa aton city administrator's office. Okay. So, mas maayo ni. Kapitan, anong reaksyon nyo kay sa posting subong ni Mayor? May ika-8 sa pinaka-safe nga lugar sa Southeast Asia ang Iloilo City, rank number 8. Well, kalipay kita dyan kay ang aton nga mga paningwaan nga mga programa sa security, sa peace and order, kagamuman ang ginaduso sa aton tinalangga nga city mayor, gina-recognize internationally kag sa sini nga paagi dako man ini nga hatag nga dungog sa aton nga syudad, at the same time magahatag man ini sa motivation sa aton dyan despite nga ari kita sa pandemya. Ang aton nga lugar is makonsider nga safe, peaceful kag orderly ang aton nga syudad sa Iloilo dyan. Kaga awarded pa number 1 in economic dynamism and economic efficiency sang DTI, Again, sa Fourth tuna dyan, Regional kaya nga, Competitiveness syudad Council. awarded man sa efficiency sa collection sang real property taxes dyan. I see. So mas maayo ini, no? Ang sunod ko ning topiko parte ni siya sa ISF mo. May mga na-confiscar ang mga taga-DA sa mga grocery stores nga ginasuspitsahan na contaminate sang ESF. Ang ining nga mga dilatas kag ang mga cup noodles mayara nga label da nga gin-manufacture sa Luzon. Gin-pang-confiscate ini sang taga-DA. Basi bla may mga nakabakal kag ara sa mga tiyanggi-tiyanggi sa mga kabarangayan kag way ta makaibalo nga ginabaligya ina nila wa kag ang ila naman nga nabilin isamo nila sa damog sang baboy ihatag na basi bla hasta kita diri mapiktuhan nga sa bagay sa way pa kita diri sang na-infect no sa ASF Region 6 kag Region 7 na kapitan. Paano naton mabuligan ng taga-DA?
So nautod ang linya ni Kapitan ninyo. Utod, i-check natin liwat be ang linya niya. Kap, nakuha mo tong akon nga pamangkot? Jan, medyo nag-choppy itong imong last nga pangkot. Siling ko, Kap, ang DA, may ara sila nga massive nga campaign para sa ma-intercept ni ang mga dilatas, cup noodles, nga ginbaligya sa mga grocery stores there is sa Western Visayas. Hindi kita di affected sa nga ASF. Region 6 ka, Region 7. That's why ginadipinsan sang taga-DA. So, may mga nakuha da sila, basibla. May mga Okay, nautod si Kapitan ninyo. Okay, ara na. Nautod Kap, liwat? Hello, Kap? Bation na ta dyan? Okay, ara na. Okay daw, okay lang, sulod ko da. Clear dyan, clear. Siling ko, Kap, may ara nga campaign subong ang Department of Agriculture sa Task Force ASF, African Swine Fever. May mga na-recover sila na confiscate nga mga cup noodles kag mga dilatas nga may label abina nga gin-manufacture sa Luzon area. So, ang ginakabalakan dire base ibla, may mga tiyanggi-tiyanggi sa kabarangayan nga nakabakal sa mga grocery stores kag ibaligya nila tapos ang mabilin na butang nila sa damog kag kung may baboy sila ihatag nila, ipakaon nila base mapiktuhan kita sa nga ESF. So paano naton mabuligan ang taga-DA? Well, Jan, ang ina nga report, napaka-cascades na ina sang aton nga City Agriculturist Office kag ang aton nga City Task Force sa ASF ginamat-amat man ina pagwa ang information kag good monitor sa aton nga mga kabarangayan ang ina nga paglapta sa sina nga cup noodles dyan. So at least na disseminate na ang ini nga impormasyon. Yes, Jan. Oo. Kaginatungaan gid dyan naton nga makaskade gid ina sa every barangay officials naton kay para makabulig kita sa sining pagbantay, pagmonitor sang mga produkto nga duwa-duwaan nga infected sang ASF dyan. Kapitan ninyo, sir, madamo nga salamat sa tinion nga ginatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline. Wala sang pagkataka kung sa when it comes sa interview. Madamo gid nga salamat dyan. As always, ari lang kita di kag kung ano man ang aton mapalaya nga mga impormasyon, ready available kita sa sining mga tinion dyan. Thank you so much sa kapitan ninyo. Trantay 5 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon ka mo nagapamati sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Kay Jonathan Cabrera, kay Joy Fantilaga, kay Sir Castro, kag sa iban pa nga mga linemen, halong-halong gina, ulan-ulan nga dan, base saka kamos poste mag hinugpaas bla kamo, siguraduhan nyo gid nga naka-off ang breaker antes mag saka. Maayo lang nga pagpamati kay Rochelle Presno Togonon, Manuelita Sibonga, kay Manong Mark, ng Roxanne, Yana and Inohan, kay Mami Alice, kay ng Tata, ng RK, kay PJ and Shasha, kag kay Baby Polpol and Toto Justin. Kay Mama Bining, kay ni Charing, ay Toto Kune, mayong gabi sa inyo, kay Nong Lando, mayong gabi man. Kagay ng ating mayong gabi. Gapangita bala ka mo sang rehistrado nga veterinarian? Pangita si Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabasi sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kagiban pa nga mga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ilang nga balay sa likod sang Guimaras Provincial Capital. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalaan nyo kay Doc Ronnie Galia.
Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang partahan sa balay, haba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. 37 minutos na nakaligad sa alas 9. Napakigangutan nato ng taga Department of Agriculture. Kagila dirigin na pahayag nga may ara sila nga kampanya. Batok ini sa mga nasuspitsahan nga kontaminado sang ASF, African Swine Fever. So, sa ilang nga kampanya, madamo ang na-confiscate ning mga dilatas, mga cup noodles. So, sa mga listeners naton, mga viewers, palihog tan-awan nyo gid ang label sang ginabakal nyo kung dito naghalin sa Luzon area. Kay makita nyo man na di, ginpakita na mo nagligad sa inyo ang mapa, ang mga nakapula dito, amo na siya ang apektado sang ASF. Ang green, buhay pa na-infect nga mga baboy. So, yari si Doc John Ruel Hilario, ang Regional Veterinary Officer sang Department of Agriculture. At the moment, ang mga tao tamang subong sa aton ng mga ports kami is working together with LGUs, na para, of course, sa mga partners na mabulig sa atin, magbantay sa ating mga regional border staff para maiwasan ang pagsulong sa applicants from Viva. So, ongoing na siya. So far, very active man ang ating mga confiscation activities ka. So far, subong sa rata, mo actually nakatabo sa mga confiscation months sa Dilata. Last time, we were able to join the provincial task force sang Iloilo, probinsya sang Iloilo. And last time, we were able to operate sa areas like Padilla. So mga more subong, ginalantaw ta na. Kung may ara sila nga dinadumilian ng mga commodity, like especially sa mga pork nga products black, nga dilata. Especially, ang mga dilata nga bawal or banned sa mga LGUs ta. So, last time, we were able to confiscate, I guess, mga 4 boxes of canned pork canned commodities. Ano po ang mga dilatas nito ang mga confiscate nyo? So, for some mga, I think, usually, sir, mga pork products siya. So, maybe, di ko lang pag-i-mention siguro ang brand na siguro, no? But, may mga nakalusot abi na mga pork commodities na dilata, and of course ang atong LGU nga task force ta together with the composite team, mga PNP, municipal LGU ta, is working together nga of course na para ma-stop o na-stop na ang CG nga pagbaligya sa mga malls, especially those who don't have ideas yet. But of course, together with this intersection activities bata sa mga task force ta, we are also trying to educate ang mga malls na mag-iwas din kay budlay na mag-display sila o magbaligya sila, ipang-confiscate lang. So they should be able to know ang mga existing tangalali sa national and also sa LGUs ta para maiwasan nga ma-confiscate ilagay na baligya, the same time mapinaltihan sila. Kung may ara dok nga grocery store nga nagabaligya sang ginadumilian anong ilang liability?
So far, sir, at the LGU level, considering that we have a existing executive orders no against African swine fever, ma-confiscate ang ilang binabaligyan nila na dilata, and at the same time, mayroon silang mga penalty Oo. sa LGUs. Oo. Usually mga penalties na i-impose sa atong mga task force, ASF task force, sa LGU level. Oo. Kung isa lang ka-ordinaryo nga tawo, Dok, paano yung mabalaan nga gina-prohibit nga dilata? Ano ang mga palatandaan? Well, we have to look for the label, no? We know nga ang African swine fever is caused by or apekto ng lead sa ating mga baboy. So kung ang ilang produkto like mga dilata, may nga baboy, for example, mga pork meat, pork lean, pork liver, mga example no sa mga content dira, mga ingredients. Oo. So they should be able na to report it or to avoid ang pagbakta sa muna kay nadimilian na siya kay our LGU staff. Kung may ara bi nga mang grocery no nga mang bakal sa sandilata may ara dira nga nabuha may mga address man da nga bi amo ni particularmente dito sa Luzon, hindi na pagbaklod magamo na, Dok. Correct, sir, no? Ang ating ang mga dilata is atong mga consumer ta, very important ka maglantaw sa label kay makita ng darang number one ingredients kung baboy o hindi. Baboy, then they should look for the kung din siya na manufacture, kung din siya ginubra. Like for example, is halin siya sa areas like Luzon, Balantang Luzon, damo dito outbreaks sa ASF, then iwasan sila magbakal, and possible ma-report man sa ating pinakamalapitan ng LGU para mapaperlit naman aktuhan sa atong local task force ASF task force. Pero paano sila nakapalusot na, Dok man? Hugot man ang pagbantay naton sa mga pier kag sa iban pa nga mga posibleng sudlan nila. Ang ang ating balaan ng mga dilatas, the problem in this area is that these are usually under na siya sa FDA. So at the same time, I must say no nga, although may mga tawo dira, dami ka tawo, possible lang gihapon nga there's a big chance gihapon is if gusto ipasok nila na there's a possibility na makalusot gihapon. So no matter how much nga ang mga tao taga sa border magbantay, that's the sad reality, no? That's why we are working together with the LGU, no, na maliban sa atong mga airports and seaports very important pa din na ginatawag kita nga post-border. So ang atong mga airports and seaports ginatawag na siya nga border or mga gilid, no? Just sa ating region na din kung diin pwede mag-agi ang mga commodities. Now, kung makasunod na dira, nagyatawag nga post-border, ang ating mga local task force will be able to inspect kung inisya nga dinili ang commodity, binabaligya dira. Kung makita nga binabaligya, then pwede silang harap dun. So, ang mga grocery stores, amo ning inyo target region-wide? Well, in coordination, sir, no, with the ating local task force considering na may ara kita nga mga ordinansa pag natin mga executive orders na exist, those are one of the areas na binalantaw na pwede magbaligya sa aming mga produkto. But aside from that, of course, no, itong mga even atong FDA Food and Drug Authority is also trying to look out not only sa grocery, no, but also mga storage facilities kay not only career display, but of course naka-store na siya sa mga storage establishments. So gabulig man sa ating actually FDA to look out for those commodities na binabawal. Oo, siyempre hasta sa mga tiyanggi-tiyanggi ni Doc
Yes, may mga taong ultimo, kadto sa Tiangge, bakal, pero dapat tanawon anay nilang level. Yes, correct. Oo. Correct, sir. Oh, mga pila na Doc para tonelada nga mga kangus o kung dilatas ang na-confiscate nyo. Unfortunately, sir, no, since nga ang lead nga task force agency sa ating mga post-border activities are the LGUs, dahil pagid, sir, sinisang at mga nalakpan ng mga pork commodities or pork products para man sa LGU. Oo. So, if you want to request data, siguro depend kung di na province or di na probinsya. Region-wide, no? Ang data national. Sa region-wide? Bali ano sir, kung post-border siya, that would be under sa province na ang pag-get sa mga data. Oo. Kasi sila ng lead agency sa post-border. But sa, ano sir, kung sa mga we are talking about the border activities na, no, I think at the moment, depalada na subong sir, mga around 400 plus kilograms ang nakolekta mga mayo kay na-intercept ninyo nung hindi nga mga dilatas. Kung waay Doc, posible nga in fact na kita diri sa nga ASF nga ginaproteksyonan ta ang Visayas area, particularmente Region 6 kag Region 7. That's why sir, no, it's very important man, no, nga important man nga kita on sinisigi ta sa pag ito ka sa ng mga kumuluyo ta. Nga in case na makabakal mga taang aring mga kumuluyo ta ang mga commodity, maiwasan nila ang pag-house na baboy. That's why we have ang natonggan na swill feeding to reduce yun before. Dahil para na yung ano siya na bawal na siya yung pagkain siyang dambong sa ating mga baboy ta dito sa ating area na para kung ang dambong na may ara ang infected na pork, no, then hindi mapasa ang ASF na virus sa ating baboy. So those are damo na sa actually kita na para in any level of possible infiltration of the possibly infected commodity, maiwasan ang pag-sulog sa virus sa aking mga baboy. Oo. So dapat maging vigilant ang ato nga mga pumuluyo ang mga nagapaninda sa grocery stores. Very important with the sir. Oo. Doc, base may ara kapay dugang nga mga impormasyon, unas tanan salamat sa impormasyon ginatag mo sa Iloilo Newsline. Oo. Dahil very important subong, no, ang cooperation sa mga kumuluyo kay balanta nga ang African swine fever hindi ni kaya i-prevent lang gid sa ating government pa, sa ating mga private sector lang gid. Very important gid ang partisipasyon sa ating mga publiko ta. Kay kita balanta lang dadala kita bakal sa isang baboy or ang process na pork. So kita, kada isa sa aton possibly na magdala sa African swine fever into our region. So very important siguro, if gusto ka magkain sa baboy mo, kung pwede na lang, bilang ka magbakal sa area ka kay Malanta, na ating region ka, wala pang African swine fever. We usually advocate na mag-iwas sa magbakal sa puwat, especially sa mga online na mga sellers, no? Kay possibly ang ilang mga binabaligya dito maghalin sa mga areas na may harap ng swine fever. And kung madadal sa aton, possible na siya maglapta sang maging cause of outbreak of African swine fever. So, at the same time, very important, iwasin pa dapat magpakaon damog. Especially if we don't know ang source of our pork na sa damog tabla. Dito magpakaon sa damog sa ating mga baboy to protect ang ating industry at sa baboy sa region ka. Doc Hilario, madamo ka salamat. Tagmayang gabi, Doc. Yes, sir. Mayang gabi man sa inyo. Okay, thank you.
si Doc John Ruel Hilario, Regional Veterinary Officer sa Department of Agriculture. Si Ma'am Rochelle Presno Tugunon, kapamangkot kung ano nga brand. Hindi nila masugid. Hindi nila masugid, pero ang hambal lang ni Doc Hilario, basta may label da siya nga gin-manufacture sa Luzon area, kay kung makita nyo sa mapa, bilog nga Luzon to, apektado na sa ESFO. Hindi na kamo magbakal. Astang cup noodles, basta ngalan da nga pork. Ha? Hasta mababoy da nga gin sa mga department store o kung sa grocery store da nga tama ka damo-damo ice. Ha? Mangkutan nyo kung diin na nagalin, di nang iihaw. Ang mga dilatas nga may ngalan manufacture Luzon area. Ang cup noodles amuman, hindi na kamo magbakal kay mabudlay na nga contaminate kita dire kag mabutang sa lang-alang ang mga baboy naton nga ginasagod. Kay kung kisa nga kalipat mo, butang tas damog. Ti ang damog ihatag taman sa baboy. Ang baboy amo ang delikado nga ginagamit o kung ginahimo naton alkansiya. So amo lang ng panugyan sang day. Kay mabudlay kun hambal nilang brand, no? Budlay daw ga-promote pa sila pero sa level dira kamo base, ha? Basta may pork. Kwanadason sa inyo nga paminsaron, sa inyo nga pananawan, ay, base amo ni apektado sa ESF. Pero kung alin sa Region 6, Region 7 lang, gin-manufacture na, safe kita kay hindi kita na way pa kita din na-infect sang ESF. 54 minutos na nakaligad sa alas 9. Mayara pa, mensahe kita. More power Iloilo, bringing more to life. Kung gapangita ka mo sang preska nga buko shake, magkadto sa Ceres Terminal Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake, manamit ang templa, barato ang presyo, affordable sa tanan, kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba, bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, may araman kita sa Food Panda, ang mga Panda Pro users, naka 25% discount siya sa buong. Nami, gali, no? Okay, naka 25% discount sila. Kag free delivery kung ano ka, Panda Pro user. Hindi kalabot na tos liganes, no? Kanday Ma'am Rochelle, hindi pwede, ma'am. Hindi pwede kalabot da. Within city area lang. No, hindi ba? Ay, di gusto ko man ba mag-inom sa buko shake. Galing mantinir lang ko sa labat. Hindi ba, ma'am? Ma'am Rochelle, okay man Ma'am Hubita, geng. Namit pa. Minutos na nakaligad sa alas 9. Si El Diaz Poultry Supply. Nayara na hamtang sa Barangay Bagakay kag Barangay Hacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sila sa mga feeds kag mga bulong para sa inyong mga kasapatan. Mga naga-attender dira approachable katama. No, ginaabi-abi gi kamo nila. Kay ti amo nang hambal ko dapat abi-abiyon nyo. Kay kung hindi pa abi-abiyon, supladuhan, hindi na lang ko mag-endorse. That's why ginaabi-abi gi kamo na dakag kung mayara kamo nga kulang kwarta nyo, balikin nyo lang sunod. Pwede kamo da makahambal sang prangka kay Cheryl Lucindo Diaz. Ha? Katuin nyo si El Diaz Poultry Supply sa Barangay Bagakay, Hacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo.
Di bla toto child, ayos ka lang da. Ang minipulta, okay lang. Diri kita naman sa pagdala parte ni sa mga muffler ni bla. Baw tama gahod. Kung nagakatulog ka daw makayasan ka espiritu. Kung nahamuok tulog mo, golpi magandar, ang muffler ni mga tambutso ni, nga ginkombinar, nga wala sang panugot alin sa LTO. Ay, daw, siling nga daw manapungol ka tao mo. Kagi ka mo sina. Tiyang mga taga-LTO, ginsugdan na nila City and Province of Iloilo. Mga 50 nakbilog na konfiskar, ginpangkuha nila, ginpangmultahan, ang mga tag-ihasang motorsiklo. Yaring confirmation. At kay Attorney Gaudiuso Hidospan, Assistant Regional Director sa Land Transportation Office Number 6. Well, alin kang siguro kumisa ko, there's kita 5 apprehensions per day. So para si illegal modifications ang mufflers are concerned. Paganda kita illegal modification, hindi lang matunog ng muffler, pero ang mga muffler na modify nila nga without LTO inspection, wala ng LTO approval. So, ang inyo nga apprehension, diri lang sa City and Province of Iloilo? City and Province of Iloilo lang akong dita nga tagsin mong on the average of 5 apprehensions a day. Pero while akong nakuha, ang mga apprehensions nato sa ibang provinces, no, like Alibo, which is very active area for apprehension and legal muffler kaya ato ng hekte sa Barudel. Bago dito sa Demo, no? So, diri sa City and Province of Iloilo, pinaganita na? Kagsang saan na nagsugod ang apprehension? Well, nagsugod din siguro mga 2 weeks ago, intensify naman natin liwat. Subong sustain ang ating operations against illegal mufflers ng BCG. So, average kita din 5 apprehensions a day, no? Kapag suspicious ang illegal muffler. Oh, so mga masobra na 50 na apprehend? Well, subong guro sobra na, Kaya pala ko, hindi mo lang muffler ang ating nila-operate, nila-subject ang enforcement. So, matabuhan na ton, no, sa aton ka lang, no? On the average of 5 apprehensions a day ang ating mga illegal modification. Sa Gimaras may ara man kamo dito, attorney? Yes, meron makita dito sa bulit sa ating mga speaking of personnel at sa local na ito nga mga auxiliary na mga pulis. Pero once na kung anong data nila sa dyan. So, ang multa gani, kunali nga makita nyo nga ma-print pila gani ang multa na, kag ano, kakasunod din yung muffler? Yes, 5,000 din no? Kag yung pamilya sa unit. Plus in nga computer fee. So, mga ito nga multa. Pag confiscation, isang illegal muffler. I see. Kung gabi, may ara ka mo, Attorney Hidospan, nga team nga nag-operate, kay ang iban, way man gagwa sa adlaw, sa gabi sila gagluwa, kag magpinahuyab nga, bisan nagapawayway ka na, kibot ka lang? Kung gina-consider natin nila nga ma-operate kita sa gabi, no? Kahit mag-window down mga apprehension, sang nag-umpisa kita intensify ni. So, ang observation ang iban sila sa gabi naman sa mag-register ng ilang muffler nga matunog. So, form naman ito sa team na mga observe ng amuling activities, no? Sa gabi, no? Pag, siyempre, ato mga kapulisan niya, round the clock man lang nilang ano sila, no? Bantay sa dalan. So, managurong take nato nga advantage, no? Pag mapunod naman kita sa mga kapulisan, para nga ma-operate nga nato nini ng mga illegal na ito. Oo. May ara, Attorney Hidospan, nga grabe katunog sa muffler ya, kag nag-drag race sila, sa circumferential road, dira sa Maestravita, Pulo Maestravita, bla, pakadto na sa Vista Mall. May ara ka muna nga team nga nag-intercept? Yes, subong may arang kita yung napol nga team, no? Kaya mo muna ako yung ginalita nga nag-intensify sa mga tulong sa buho.
Galing isang din-operate natin ato. Sabi na po sa barang natin ng circumferential road na C1, no? Oo, si Juan. Circumferential na road. So nag-hanggang-hangga naman to. So kung may amo na report sa mga may gabi, naman nila nga illegal operation nila. So mo naman ang gurong ato na itukan. Oo, okay. Daw kamo lang nabantayan man nila. Pagwaay na kamo, dahil naman sila tililipon. Kag nagapinustahan ay panada. Ang iban halin pa kunos Gimaras to, iban halin tatos Kapis. Ala, gapinustahan ay da sa Siwan. Yes. Kulit ako siya kay Kapitan Del Santos. Na bossing Talagang tililipon na yan, no? Tililipon nila na kulit sa radio violation sa ato ng health protocols. Oo. Sa social distancing, no? Luwasin na ang mga violations sila sa reckless driving. Sabi sa muna ang illegal na modification sa ato maklulan. Ano naman ang lutupan ko na dyan? Oo. So, Attorney Hidospan, madamo nga salamat. Basi may ara ka pa ngay palayag. Pagi dari sa Iloilo Newsline. Go ahead, Attorney Hidospan, sir. Well, sa ato ng mga motorcycle groups, no? Sumunguro ang tansa ng mga pangabayan ko. Kailangan ko sa mga motorcycle groups, may mga kita dari mga government officers, no? Para sa PNP, para sa Bureau of Fire, para sa mga ibang internet, no? Mga PNP, ng mga motorcycle industry. Ako niyara sila mga members na modified ang ilang makler. Hindi man sila illegal mga pwede, no? Ang ato na natin yung ako niyara, mga i-modify sa inyong mga motor, no? Pagka mo sa opisina, kasi tayo inspect kaya hindi siya maging illegal modification. Pagkakot sa standard ng motorsiklo. So, ang atin sinahinyo sa mga autoridad natin, ang mga members ng motorcycle group, na this will be assured visibility. Mga naman kita sang bulik sila, no, nga sa police karoon lang. Kaya hindi matagusto nga kami nakpanay kita sa ulihi nga mablak ang mga ngalan sa ato ng mga utod sinigili sa proteksyon sa gobyerno. Kaya eventually may mga matakali sa kaso. No? So, mo nang ato nga ginhinyo sa ila. Ako rin, hindi pa naman ang bansin eh. Pero yes namang dapat kami sigida, isa nato ihinyon sa mga pulis karoon lang. So, para mabulig na sila, kasi siyempre, hindi ko nga madula sila ang hilig sa mga pulis. Pero ang ato na sila, we should follow the law. So, diplomasiya ang inyo nga ginadala. Well, diplomasiya in enforcement. Kasi siyempre, it must be an enforcement, no? Ang naman na ito na enforcement center with compassion ba ito sa mga sigari na ito. Oo. Attorney, thank you so much. Salamat din ang salamat din sa inyo pwede nga mo inakal kami ng katalitan sa ating mga kongkula. Thank you. Thank you so much. Si Attorney Gaudioso Hidospan, Assistant Regional Director sang LTO6, nga sige pa pahuyab kamo da. Di pa daw sa hambog kamo nga magpahuyab mga motor nyo tama ka agahod. Sigihan nyo kaya nginyo tambutso ipalapak gina sa pison. Kaya kung mahimo pa lang, ibalik na lang ninyo sa original. Kaya kung ninali madakpan kamo, dako pa multa nyo. So, kabay pa nga manaintindihan nyo. Kay may ordinansa kita na, mayara kita nga kasuguan, so dapat naton i-follow. Si Ma'am Rochelle, dira ka man gapit yuli. Timayo kay pa, at least puro-puro na, garantisado na. Ang kalamay, raw sugar na, kita mo. So, kung may araman ni Ban Gabligya, lingon mo anong sugar nyo, basi magic sugar, isang una, damo na dakpan namon. Ang importante inyo nga ikayong lawas amo ang ginaproteheran. I-check nato ang atong koneksyon sa probinsya sang Iloilo. Upod kay Ruel Arbael. Yari report. Well, please come in.
May dayat king gabi sa jani kag subong maninday sweet don kag sa aton sining mga followers kag viewers no nga nagatutok sa aton kada gabi diri sa Iloilo Newsline. May dayat gid nga gabi sa inyo tanan. Ang aton sining nga balita nga madulong sa subong nga gabi nga nakalanabo diri sa probinsya sa Iloilo. Before gali naton Sir Johnny no nga ilawago no ining mga nagkaladaog sa sining bayanihan contest ang Iloilo Police Provincial Office. Na nato na nga pagapasudlo no ining paghiwat no sang conference kagina sang aga sang municipal official sang Santa Barbara Iloilo, since nga isa sa pinakmataas man nga banwa no nga affected no kon may pinakamandamo nga nagpositive sa sining COVID-19 diri sa probinsya sang Iloilo ang banwa sang Santa Barbara. Kag in fact no ang ila sining municipal mayor no si Mayor Rima Somo ang nagpositibo liwat no in the second time around nagpositibo liwat sa sining COVID-19. Kagasubong no yara siya sa na sa isolation o kon sa quarantine period kag lauman nato no nga magabalik naman siya next week sa tungod nga ginapatapos niya lamang niya sining quarantine period na. So nagiwat sang conference no sa via Zoom ang municipal official sang Santa Barbara kina sang aga upod ang acting mayor no si Vice Mayor or acting mayor na no Jeffrey Zumbilya kag subong man ang municipal health officer nga si Dr. Mariane Mocho kag operation center nila no ang alerto sa pagpanguna ni Jeremiah Sirilan kag upod man nila no ang market in charge no kag market in charge ang Santa Barbara Public Market si Ernesto Pablo Sumagaysay kag of course no upod man ang municipal administrator si Attorney Leo Superio kag executive assistant sang Santa Barbara si John Martin Provido kag sa din Sir Johnny na nag-convene ini sila about sa patigayunon nga patakaran sa pag manage kag nga implement no sa Santa Barbara Public Market, since nga kadamo no sa mga employees ang public market sang Santa Barbara ang nagpositibo sa COVID-19 sang last sang tinagtan sining inadlaw. Kag ang nag-preside sa sining meeting mo si acting Mayor Jeffrey Zumbilya kag ila sining ginapatpat no kag ila sining gina-discuss no mga initiatives kag subong man ang directives no sa sining ila sining conference kung ano ba lang paghimuon sa public market sa Santa Barbara, since nga ang Santa Barbara Sir Johnny is orang Santa Barbara Public Market isa man ka sentro sining nga public market diri sa probinsya sang Iloilo, especially sa diri sa mga second kag third district no tungod nga kadamo sa mga bolontero kag subong man sining mga gapamalakal ang nag-tenant sa Santa Barbara Public Market or nagabulante. So hindi pwede nga mahamper no ang market no ang pagbalgyanay para man makabulig naman no sa ekonomiya sa aton sining mga or ilabi na gid sa banwa sang Santa Barbara kag subong man makabulig man no sa aton sining pumuluyo tungod sa kabudlay man subong pangita sang pangabuyan. Kagila sining ginkasugtan Sir Johnny nga wala sang market day kung baga suno man sa executive order ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. kag subong man no pero no open yang public market kada adlaw walin sa aga tubtob alas 6 sa gabi no kag ila sining diskusyonan man no kung anong paghimuon anong mga protocols bala nga dapat pagasundon kag ila sining ginplastar no nga dapat ang market lamang is adlaw lamang daily lamang kag ang oras no sang disinfection sa kabugusan nga public market is kada 6:30 sang hapon o kon sang gabi nga disinfect no ang bilog sining tinda kag subong man no nga dapat may pagapamtang sining mga washing area no kag pagamintinar dapat i-checking sang temperature antes magsulod ang tinda, both no vendors, employee, subong man ang mga bumulakal no kag mga bolontero dira kag subong man sining mga nagapamakal no sa dira sa sulod sang tinda kag dapat pag maintinar no nga matinlo ang tanan sining mga
hulugasan o kon mga washing area ug subong man CR. Kag dapat ang tanan nga mga customer kag tanan nga nga vendors kag subong man mga employee ang nagasuksok isang face mask kag face shield, no. Kag dapat, no, time to time may ara sila nga dapat nga may naga-remind bala, no, may nagalibot kag inform sa mga bolantero, sa mga vendors, sa mga bumalakal kag subong man sa mga employee dira nga kag subong man sa mga naga-biyahe dira sang tricycle nga dapat may naga-remind sa ila, no, through man sa paglibot na sa bilog sa tinda, no, sa mga empleyado sang Santa Barbara Public Market nga dapat, no, pagkasitahon ang mga wala sang face mask, wala sang face shield kag subong man ang wala sang naga-social distancing, no. Kag kung may ara sining employee or mga volunteero nga batjag, no, sang sintomas ng COVID-19, dapat, no, nga magpalapit sa ila sining especially kung taga Santa Barbaranhon ka, magkadto ka lang sa inyo sining birds gid dapat, no, ma-report mo gid ang imo sining sitwasyon agod nga ma-record kag mabuligan na sa gilayon kag matatapan, no. Kag by the way, no, ongoing ang contact tracing sa mga nagpositibo nga mga empleyado sang Santa Barbara Public Market sang tinalikdan sini nga 3 kadlaw nga which is nagdamo sang nagpositive. So dapat nga pag-istriktuhon, no, base sa instruction ni Acting Mayor Jeffrey Sumbilia nga pag-istriktuhon ang pag-implement sang minimum health standards o kon health protocols, no, sa Santa Barbara Public Market para hindi man ma-hamper ang pangabuyan man, ano, sa mga negosyante dira, no, sa sulod ka sang Santa Barbara Public Market. Kag nga pila, no, sa mga municipal officials sang Santa Barbara kag sa mga pumuluyo, especially na gid sa mga nagapanindahan, nagabulante kag subong man nagabaligya dira sa Santa Barbara Public Market nga mangin responsable sila, no, sa ila sining tagadlaw-dlaw sining pagbabaligya. Kag apila man, no, ni Dr. Marianne Mutso sa mga pumuluyo, no, sa mga Santa Barbaranhon kag sa mga Pavianhon kag mga Liganes kag subong man mga nagatanan, no, nagapaninda dira sa banwasang Santa Barbara kon dira sa Santa Barbara Public Market nga mangin responsable, no, kag i-observe gid permi ang health protocols, no. Samtang sa piya nga bahin Sir Johnny, no, sa dugwang naton sining balita ang yari na, no, ang resulta sang sining bayanihan contest sang Iloilo Police Provincial Office nga kung sa diin mayara na kita, no, nga official nga mayara na kita, no, nga official sining listahan sang nagdalaog, no, sa sining bayanihan contest ang Iloilo Police Provincial Office nga gipagwa sang nagligad sining adlaw nga kung sa diin ining tema, no, sang pag-contest ngayon may tema ni sang para sa mga kabataan, no, ining tema niya is kabataan tayo mismo, malikain at matapang na pagtugon sa anumang hamon ng panahon, no, sa liwat, no. Kabataan tayo mismo, malikain at matapang na pagtugon sa anumang hamon ng panahon. Kung sa diyan ining focus or ang theme sa sining contester dyan nga agud nga maikayat, no, or kung makonvince sa mga kabataan nga makig-participar, no, sa programa kag proyekto sa gobyerno para man sa mapadayon, no, pag-umuwad sa aton sining pungsod, no, especially naging sa subong panahon sang pandemic. Kag yari na ang resulta, no, sang kung sa diin ining pa-contest may ara sining visual arts contest, may performing arts, may interpretative dance, literary arts, subong man short films, no. Kung sa diin tanan ni Sir Johnny, no, recorded or recorded lang ini tanan kag ginapadala sa Iloilo Police Provincial Office kag ini naka-facilitate sini ang PICADO, no, inang Provincial Community Affairs Development Unit sang Iloilo Police Provincial Office. Ako sa din may na-receive ni sila nga 124 ka mga entries, no. Ini alin sa mga nagaklain-lain nga kabanwanan o kon 42 ka kabanwanan sa probinsya sang Iloilo kag isa sini ka component city ng siyudad sang Pasig nga kasi din 43 nga daan. So it means nga may ara nga tig-2 o kon 3, no, ka mga entries ang kada kabanwahanan kag subong man kada municipal police station. Kag yari na, no, ang resulta sang nagdaog sa visual arts ang mayari kita nga ngalan Sir Johnny, no, kada banwa lang aton sini nga pagaluwagon. So ang nagdaog sa visual arts ang 3rd place, no, ining banwa sang Badyangan o kon Badyangan Municipal Police Station. Ang 2nd place ang Barotac Viho Municipal Police Station
kag subong man no ang nag first place diri amo ang banwasang Bingawan Iloilo o kon Bingawan Municipal Police Station. Sa performing arts naman ang nag first o kon nag third place ang banwasang Carles, kag ang nag second place ang banwasang Banate, kag ang first place no ang banwasang Leon no o kon ang Leon Municipal Police Station. Sa interpretative dance naman Sir Johnny, ang third place no ang banwasang Concepcion, ang second place amo ang banwasang Carles, kag ang nag first place no diri sa interpretative dance o kon nag champion amo ya ang banwasang Santa Barbara no o kon Santa Barbara Municipal Police Station. Kag ang sa literary arts ang nag third place no ang Santa Barbara Municipal Police Station, ang second place ang Carles MPS, ang first place or nag champion amo ang banwasang San Joaquin no San Joaquin Municipal Police Station. Sa short films naman na napunsa din na Sir Johnny no, nakita naton ining kanami no o kon ka-quality no sa paghimo sang sining mga short films sa mga municipal police stations kung sa diin ang mga nag-facilitate sini or ang nag-spearhead rin ng mga kikidat no kikidat officers kag members no ining kabataan kontra droga at terorismo members no kikidat chapters kasang kada kabanwahanan kung sa din Sir Johnny more than 15 entries ini no kag kanami no sang ila sining short films no nga kundi sa din may yara ni sing tig 5 to 15 minutes no nga ano lang no nga kalawigo no sa sining mga short films na kung maglantaw ka daw sa mga pelikula na gid no kag so no ano naton naton sa inyo ang pila ka mga sample sa sining short films no nga ginahimo sang mga kabataan. Nami na, nami. Butang ka de, Wen. Butang ka de, Wel. O kon ang third place, no? Ang banwasang Miagao. Ang second place, ang banwasang Lambunaw. Kag ang nag-champion diri ang Zaraga MPS, no? Ang nag-champion sa sining short films, no? Kung saan din, Sir Johnny, no, makareceive ang mga winners in isang certificates kag subong man cash prizes, no? Kag pasalamatan gid sang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office, si Police Colonel Gilbert Guerrero, no, ang mga nag-participate subong man ang nagbulig no kag nagsuporta no sa sining proyekto sa mga kabanwahanan kag na-appreciate kino sang Provincial Director ang effort no sa mga kabataan pinagi sa sining bayanihan kung how creative ng mga Ilonggo sa patag sang sining pa-contest no o kon sa sining contest no kag subong man gimsalmatan man ni Police Colonel Gilbert Guerrero ang mga advisory council no ang Provincial Advisory Council sang Iloilo Police Provincial Office o kun ang mga PAC-PTD members no kung sa diin ni sila ang mga nagbulig man kag nag support sa sining programa sang Iloilo Police Provincial Office kag subong man no ang tanan no pati mga nag-judge sa sining mga contest kay ang ginbasihan diri Sir Johnny ang mga judging no subong man ang may online votes ini pinagi sa Iloilo Police Provincial Office nga page kag may direkta mismo na nga page nga ginimuan ini nga sining bayanihan nga page no kag kung sa diin naka-garner sang more than ang mga nagdalaog diri sa mga top vote no or sa mga mayara nga People's Choice Award ini saying kung sa diin nakakuha sang madamo nga votes no o masubra 100,000 or mayara ganing nag first prize is 1 million no ka mga likes no which is nga kadako no kagadamo ang grabe ang campaign man no sang sining mga kabataan para man sa ila sining mga entries no. So amo yun itong madulong na itong balita sa subong gabi Sir Johnny nga nagikan diri sa probinsya sang Iloilo sa gihapon ni si Roel Arbayal para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Ruel Arbayela atong koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo. Mayari di pa shoutout tanay ang taga game o kung mga gimaras nun. Shout out dyan sa Gimaras Newsline from Manila. God bless you all po from Leo Jem. Maya lang ka kabay pa nga okay lang mo da ha? Sa mga gimaras nun sa taga Hordan gimaras kami nga grupo mayong gabi. Sa buwas, hindi mo makalipat ha. Kabay pa nga, okay lang ang reception to sa kwan,
sa Haro Metropolitan Cathedral kay live naton sa gyapon mga alas 9 ang ila nga misa, no? Hook up naton kada Domingo na gina-hook up naton. Kabay pa nga okay lang sa gyapon ang ila nga signal sa Haro Metropolitan Cathedral 9 to 10 AM. Mapahuway-huway na ta. Salamat sa atong mga listeners, salamat sa atong mga viewers. Thank you gid sa inyo nga pag-upod. Kagkabay pa nga na batian yung mga issues kag ma-apply nyo kag makapanginaman kamo ilabi na sa ESF niyo. Ano may natabunan dito sa La Union? Nga mga tawo. Ongoing ang search and rescue operation. May landslide mo. Pero tingwan na karon nga ma-check. So diri lang kita kutob sa aton nga pangalagad sa Iloilo Newsline pagi diri sa Iloilo Night Watch. Sa ngalan sang serbisyo publiko sang Iloilo Newsline kay Pastor Kasidsid Ed Kasidsid mayong gabi. Pastor kay Father Kahilig mayong gabi. Sa tanang makatapo sa media mayong gabi. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman si Johnny Yanson Diaz. Sa mga gwardya sa Ceres Terminal, sa mga porter kag subong man, sa mga vendors, salamat sa pagupod. Base tingala ka mo daw nagbago ang tunog, no? Ano kwanta pagid fine tune. Ha? Diri lang kita kutob. Salamat gid. Mayong gabi, Pilipinas!